Masami nga tinuan ang earphones sukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Lahat tayo, pasahero. Iboto number 45, Pasahero Party List. Paid for by Pasahero Party List. Sa karon nga may ginapangatubang nga QC. pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo!
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Welcome mga kabyanan sa palatuntunan na bumbo o gitara sa bumbo. Pitsa 13 kita sa bulan sa Pebrero tuig 2022. Liwat kita magalingaw sa inyo sa siniyang mga tinakna. Diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. Magalingaw sa inyo banwa tubtub sa tagna nga alas 2. Sa gyapon po sa inyo anchorman inisi bumbo Daniel Ricciones. Tubtub kita sa tagna nga alas 2. Sa aton nga pagpangalagad subong nga udto. Kag sa inyo nga mga request, kag inyong mga talamyawon, pwede lang kamo makapadala sa inyo nga mga mensahe diri sa Facebook Live, kag subong man sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Kag aton nila pagbasahon ng inyong nga mga panamyaw, nakita man ang pag-request ninyo sa mga matahom nga mga lalantunon. This time mga kabanan, imbukada nga tukar, imbuka lang ambahanon o kung lalantunon. Doon natin sa inyo ang may tigulo nga bakya mo neneng. Bakya mo nining, muni aton nga pang opening song sa aton nga palatuntunan nga gitara sa bumbo. Bumbudan, mayong hapon, Leo greet sa nanay ko si Patricia Baygar, sa tatay ko si Mando Baygar Jr. sa Barangay Pontevedra, Negros Occidental. Kag subong man, good noon bumbudan, mamati naman kami sa imo program, si Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, bana ko nga si Sandro nung si Sarasildo, Tioy Roming Salinas, kag tanan nga nagapamati diri sa Barangay Zone 3, Pulupandan, from Coors, Ginsataw. Kag request ako no, Faithful Love, Advance Happy Valentine's, diri sa Gyapon, sa Barangay Zone 3, Pulupandan. Faithful Love ang iyang request. Okay, kagari pagid, good PM bumudan, liog lang ko patukar sang Faithful Love. Ari lang kami sa Central Hawaiian, kapamati sang imo gitara sa bumbo. Okay, sige. Dugay-dugay ang Faithful Love. Ari anay sa aton nga Facebook live nga mga mensahe. Hello, watching and or listening with you. Bumbudan from Jovi Sargi Amodente. Good afternoon Bumbudan, pa-request ko sa Ugoy ng Duyan. Thank you very much from La Carlutas City. Okay. Sa Ugoy ng Duyan, kag ang isa to kagina ang
ang banon nga may tig-ulo Faithful Love. Unaw naton ang Faithful Love. Faithful Love. 31 minutos na nakaligad sa tagna nga alas 12. Isunod daton banwa ang banon nga may tigulo sa ugoy ng duyan. Okay, ayos na kamuda sa ugoy ng duyan, yari na.
Okay, sa ugoy ng duyan. Okay. Sige, good noon Bumbudan. I'm watching sa Advance Happy Valentine's Day for tomorrow from Helen Soto. Kag subong man, maayong hapon Bumbudan. Palihog ko tamyo sa akong iloy kag amay nga si Loring kag Esther sa Victoria's More Power from Larry Jan. Kag mayong hapon Bumbudan, lihog ko greet sa family Manyoso, especially sa nanay ko Zinaida Manyoso, Connie Manyoso, kag sa family Indrani sa Valladolid. Ang pagpanamyo ulit sa kay Maria Lourdes Indrani. Ayos. Din pagid ang iban nga mga talamyawon naton. Kantuan tabi aton nga YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Okay. Sige. Ang pinapagka mga request i-play naton karon dugay-dugay, no? Kag subuman karon dugay-dugay ma-feature kita sa aton nga Valentine around the world. Now karon may ara naman kita sa interviewee sa lain naman nga pungsod kung paano mag-celebrate sang Valentine's Day. Okay, this time mga kabanan, ang ambanon nga may tigulo, Somewhere My Love. Okay, Somewhere My Love. 40 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Good noon, kindly request kami kapaligiran. Okay, sige. From Hiligaran, Lynn Salcido.
Okay, sige abi. Karon duga may kapiligiran ka na way kundi kapaligiran nga kuno gitara no. Palig ko dabi karon Steph ko may nasang kapaligiran kag ari pagid hi bumudan ginatamyaw ko si Eugene Tihada. Kag si Kapitan Padito Puyong sa barangay Mambagaton, Himamaylan. Ang pagpanamyaw halin sa kay Pedro Juan Peter. Grabe ba? Pedro Juan Peter. Pero tinga kwa niya ba? Ngalan niya siya nga Facebook account eh. Din pagid. Okay, sige. May lada nga pagpamati man sa kay Father Rimbert Rivera dira sa southern part sa Negros Occidental. No? Ang kaga sa ibang pagid nga mga kopdanan niya nga mga kaparian. Mayong hapon bumudan, nagapamati kami di sa barangay Sagaasa, tamyaw kay Zinaida Suspen, Unggok Suspen and Sancho family. Noli Anayan, Danilo Lirasan, kag ang request namon, I miss you so. Okay, ang pagpanamyaw din sa kay Teddy Tukere, no? Ang I miss you so, tanon talang ko may ara ko sang kuan, o daway ko sang I miss you so mo. Ipapangita na karon sa kay Stephen. Pero samtang wala pa ina ang I miss you so, yari anay ang isa pa ka matahom nga lalantunon. May tigulo nga I can't stop loving you. I Can't Stop Loving You. Nagdulong sa inyo sa oras. 44 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 12. Kag dugangan pa nato ang paglingaw sa inyo sa pagdulong sang pinapaka mga matahom nga mga lalantunon. Okay, sige. Kag balikan ko anay ang pilaman ka mga talamyawon diri sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod, no? Kay ginatabok-tabok naton
ang gitabog-tabog naton ang YouTube channel kag subong man ang Facebook live no sa Bombo Radio Bacolod. Aber aton nga liilio naman ang sa aton nga Facebook live no sa mga kultura naton mga maukod nga tagpalamati sa siliya nga mga inoras. May nga pon bumbudan, greet ko lang akong wife, Happy Valentine's Day. Request ko bumbudan love story from Rafael Arsenal III. Kag ginubumbudan, good afternoon kag sa tanan nga taga Bumbo. Please kindly greet my nanay, Luz. She's listening right now. And to my cousin, Daina Arquillo. Abkilan kag sa tanan nga mga relatives ko sa Imamaylan. Okay. Sige, ang pagpanamyaw halin sa kay Marilyn Malfitria Paklibar. This time mga kibanan, ato na nga igapabati ang isang request nga may tigulo love story.
Okay, love story. No? Nagdulong sa inyo sa oras, 10 minutos, tigil lamang ang nabilin. Kaya magadangat kita sa tag ng launa sa hapon. Dili pa dayon kamong nagpamati sa palatuntunan, gitara sa bombo. Kag sa inyong mga request, kag inyong mga talamyawon, ipadala nyo lang ang inyong mga request diri sa Facebook Live. Sa Bombo Radio Bacolod. Kung hindi sa Facebook Live, pwede man kamo magkakanto sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Kag ato na pagbasa ng inyong mga ginatamyaw, kung mga talamyawon, kag inyong mga request. Sa siliyang basta na lang, basta kaya lang nga pato karon. Kung daw wala, lain na lang na yun. Ang aton nga iga patukar. Okay, may ara pa to request nga iban pagin nga mga ambanon, may matod mo. Ambot ko may ari ko sa matod mo, pero ang matod mo daw kuan ko na mo daw sa harana ko na sa gina-play, no? Ang matod mo. Okay, pero karon dugay-dugay, no? This time ang nadugang panaton nga pagdulong sa inyo sa matawom nga mga lalantunon, ang ambanon nga may tigulo lumalabay nga daw aso. Lumalabay nga daw aso, banwa magabalik ang ini nga palatuntunan, pagkaligad ginamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio. Tip sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa Bacolod. Number 1 Basta Radio Bumbo. Pabalik na mga kaberan sa ato na pangalagad diri sa palatuntunan gitara sa Bumbo. On minuto na bilin ka magadangat na kita sa tag na nga launa, Bumbo Stephen, kung okay na ang aton nga pagpanglugayawon, kag preparado ka na nga maglupad, sinyasan mo ko kay para nga makalupad kita sa, din kita makadto karon sa Pungso, Germany. Sa Germany. Sa Germany, kita magapadulong, mailaliya kay ka-high-tech sa aton subong. Pag siling niya nga mapa-Germany, insigida, Germany na yun, no? Sa aton nga Valentine around the world, no? Pero samtang wala pang aton nga spaceship para magpa-Germany, mabasa ko na isang pinapag ka mga greetings, no? Kag mga requests sang aton nga mga kauturan
mga maukod nga palamati diri sa palatuntunan, gitara sa bombo. Okay. Diin pag ito, ay, hello Bumbudan, long time no see. Ginatamyaw ko gali si Manang Ana Tricia Bailon sa iyang kaadlawan subong kag sitiyay Saning Parinya. Bumbudan, pwede ka request sad movies? Tanong lang kung may ara. Ang pagpanamyo nun sa kay Zernimi. Zernimi. Okay? At pagid, maayong nga pumbubudan, greet ko lang akong wife, aki na kuhan ko na ni Gina, no? Ang yung request niya, love story, na play ko na, no? Hello Bumbudan, good afternoon kag sa tanan, nga taga Bumbo, please kindly greet my nanay, Luz, she's listening right now, and to my cousin, Dina, RQ of Kilan. Okay, basahan ko naman ni Gina, no? Si Marilyn Malfitria Paklibar. Okay. Nabasan ko na nagina, no? Kag din pag ito ay Bumbudan, good PM, ginatamyo ko uli si Tiay Rosing. Magban mo sa may Purok Nipa, Tapuson, Bago City. Si Maninoy kag Maninay, Cardo, Sali kag Sinong Ricardo Alvarez kag si Manang Ili Ana Bailon kag si Jose Dalida. Request kag si Dalida. No, kag si Maria Consuelo Torres, request ko Endless Love. Why ko sang Endless Love diri mo? Tanawon lang ko may ara si Anthony. Bumbudan and to all staff, happy Valentine. From Nilida Armentia. Okay, sige. So ang iba nga mga talamyawon karon naman dugay-dugay banwa kay ari kita na isa ton nga Valentine around the world. Valentine around the world. Valentine around the world. Bombo Radio will give you a glimpse on how Valentine is celebrated in other countries around the world. Saranghe. Eklivede. Yachibyaldubiu. Valentine around the world on Bombo Radio. Kadto naman kita sa Federal Republic of Germany. Paano naman magsaulog sang adlaw sang paghigugma ang mga Germans? Pungsod Germany ngayara na hamtang sa intersection sa Central kag Western Europe, kaupod ang mga pungsod sa Denmark sa norte nga bahin sini, ang Poland kag Czech Republic sa east, sa Austria kag Switzerland sa south, ang France, Luxembourg, Belgium kag the Netherlands sa west. Ang capital sa Germany amo ang Berlin, nga amo naman ang pinakadako nga syudad sa mga pungsod. Sa bahin sa populasyon, ang kadamuon karon sa mga Germans nagadangat na sa masobra 83 milyones. Kung sa rin kalabanan diri ang mga protestante kag katoliko nga mga tumuluo. Samtang paano naman nagaselebrar sang Valentine's Day ang mga Germans? Well, base sa history sang Day of Love sa Germany, 1940s na sang naglaton ang kostumbre kag practices angot diri, kag ang nagdala diri amo ang mga American soldiers nga diri ginpang-deploy sang natabo ang Second World War. Ang paghinatagay sang cards, bulak, tsokolate, kaiban pa nga mga romantic paraphernalia, amo ini ang mga nangin tradisyon diri sa Germany sa Valentine's Day. Samtang maisa ka tradisyon ang mga Germans nga ila ginahimo sa adlaw sang pagigugma bisan pa tubtub subong. Kag ini amo paghatag sa mga pinalangga sa isa ka klase sang ginger biscuit or cookie nga korte tagipusuon kag may ginabutang pa nga ribbon nga pula. Sa masami, ginabutang ini sa abaga sang pinalangga. Uy, iyara pagid ang mga souvenirs nga korte baboy nga nagauyat sa mga bulak o kon 4-leaf clovers. Samtang paano naman maghinambalanay sang I love you ang mga Germans sa ilang language nga German? Well, ini sila nagahambal, ish libedish.
Sa liwat, advance Happy Valentine's Day gikan sa Germany. Okay mga kabyanan, this time magapadulong kita sa Pungsod, Germany kag mangin ko po nato nga Bombo International Correspondent sa Germany si Amy Andaya Hilger, no? Dito ni siya subong sa Zurich, Germany. Ma'am Amy Andaya Hilger, mayong hapon. Mayong hapon, Bombo Dan. Maayong aga diri sa Germany. Okay, aga dagili subong. Anong oras na subong, ma'am? As of now, it's 6:15 sa aga. Ati tama gigaling nga pagpamukaw sa imo no sa siniya nga pagpatigayon naton sa isa ka importante nga komunikasyon kabag istoryahanay. No, sa siniya nga tion Ma'am Ivy, no, live ka karon mabatian diri sa Bombo Radio Bacolod kag makita man sa Facebook kag YouTube channel no sa Bombo Radio Bacolod, makita kita international. No, sa worldwide, no, makita ka mabatian ang ini nga palatuntunan. Ma'am, paano mag-celebrate sa Valentine's Day ang Germany? Ang Germany simple lang every Valentine's Day. Ang Valentine's Day diri hindi kasing dako dira sa aton or sa US. Diri it's just another ordinary day kung sa diin nagahatag sang bulak kag chocolates ang mga magkahagugma or ang mga couples, and that's it. It's not a big holiday or it's not a big occasion para sa ila. Namangkot ako diri sa akon nga mga amiga and they said it's just a normal day kung sa diin pwede ka maghatag sang regalo or bulak or tsokolate sa imo nga kahagugma. So, wala sa mga promotions sa mga promo sa mga kalan-an, abi may mga special nga mga promo dira para sa mga couple, wala na yan nag-offer dira. Sa paglibot-libot ko kahapon, Bombodan, wala ko sang nakita nga mga dako nga mga Valentine decorations sa mga restaurants. Sa mga gagmay nga mga gift shops, may ara nga ginabaligya nga mga trinkets or mga mugs and tsokolate, and that's it. Although ang mga bulak nagmahal man kahapon because damo or dako ang demand. But that's it. Wala ko sang may nakita nga bongga gid nga dekorasyon sang Valentine's Day. Isa na mga malls dira no, daway man siling abi nga dili sa Pilipinas sabi pagka bulan na sa Pebrero, way pa gani way pagili magdinahom-dahom ang February 14, pagsugod gid pagtungtong gid sa February. May mga commercial establishments lang, may damo na mga hearts yung mga design, may kung ano-ano na lang dira, no? Dira sa Germany, why? Diri hindi because bisan ordinaryo man nga adlaw, bisan hindi man Valentine's Day, nagahatag man sang bulak or tsokolate ang mga couples sa isa kag isa. So ang rason nila is you don't need Valentine's Day to show your love and affection sa imong partner. So para sa ila, any day could be Valentine's Day. Although may ara sila nga espesyal nga adlaw, and that is Mayo, first day of May. Daw amo na ang ila nga love day kung sa diin ang mga soltero, ang mga lalaki nagakadto sa kakahuyan or sa mga forest para lang nga mag-utod sang sangasang kahoy or sang puno sang kahoy. And then, ginapunihan nila inisang mga crepe papers nga with different colors. And then, ginabutang nila sa atubang sang balay, sang ilang amiga or sang ilang mga nobya. So, doon mo na ang love day para sa ila every May. So, before matabo ina, may ara sila nga Dance in May, kung sa din ang mga dalaga, nagabayle man, nagakadto sa disco, while sako sila sa binayle, ang mga lalaki naman, sako man sa pagbutang sang mga kahoy nga ini, decorated branches or twigs, sa atubang sang ilang nga balay, to show their girlfriends nga
they value them, they love them. So daw amo na ini ang nakita ko diri nga daw prominente nga tradisyon. Okay, why gali look forward ang February 14 but May 1. May 1, oo. Kay ang Valentine's Day daw, although it's also a holiday diri no, pero hindi gid bala dako. Hindi kasing dako dira sa aton, nga dira sa aton daw kadamo gid sang preparasyon, daw kadamo gid dira sang gimmick sa aton when it comes to Valentine's Day celebration. Diri simple lang gid. Although ang younger generation nagaguwa-guwa na sila every Valentine's Day, dating, and then sa subong abi pandemic bombodan. So though hindi mo gid bala mahambal nga buta ang restaurants because ang iba nagalikaw. By the way, ma'am. Isa ng mga sinihan dili. Yeah. By the way, mga ano ka nakalawig dira sa Germany? I've been here for 5 years, 5 na ako katuig diri. And nagapangapa sa gihapon sa ilang nga lengguwahe. Okay. So, permanent resident ka na da? Sorry? Permanent resident ka na da sa Germany? We have an option. We have an option nga mangin citizen, but yeah, we are permanent resident na ako diri. But yeah, being a German citizen daw, ano na naman, lain na naman ng istorya, kaya daw hindi ta pahanda nga i-give up ang pagka-Pinoy ta. Okay, sige. Pero why ka man siling abi nga na mismo ang diri sa Pilipinas, every time nga may ara sang mga occasion, kangay sa celebration namin sa Valentine's or Christmas. Oh yes. Oh yes, I miss the Philippines also kung paano naton ang aton yung mga okasyon dira no. Nahidlaw man ako because lain dira sa aton, lain ang warmth sang tawo, and lain nga makita mo ang mga amigo mo, mga amiga mo, and ang mga kaparyentehan no. Diri abi gamay lang ang family. So let's say 3 people in a family or 5 the most, no? So, gamay lang. So, kung may mga okasyon nga amo sini kamukha mo man lang manang nagatubangay, no? So, and then medyo seryoso ang mga Aleman. So, dira sa aton abi daw ka-light lang bala sang sang kung magkilita ay, no? Kadamo dira ya sang nabalaan naton nga mga jokes. Diri lain ang ilang diri lain ang ilang way of joking or pag-istoryahanay sa isa kag isa. So nahidlaw na ako dira sa aton, but then since pandemic kabudlay magpauli dira. So daw 3 na katuig, no, manog 7 na katuig nga wala ako nakapuli dira sa aton. Okay, so sa sini nga Valentine's Day daw sa imo nga ikaw kasi mga partner daw ay man lang niya sang siling abi nga daw may special nga i-treat niya ka or something like that, wala man? My husband is different, pero sang una wala ko man naintindihan ini nga ang daw hindi ko ang Valentine's Day sa ila, but then ginhambal ko sa iya nga kita nga mga Pilipino lain ang ato nga expectations when it comes to Valentine's Day. So good sad to he's preparing kung mag Valentine's Day natandaan niya na ina nga ay dapat may preparasyon ako, otherwise ang mga Pilipina naga-expect sang lain nga let's say preparations lain or special nga adlaw on that day. Actually bombodan isa ina sa confusion sa mga Pinay diri nga nakapamana sa mga Aleman because sa aton Valentine's Day is big. So ang expectations naton every Valentine's Day nga ang partner naton mapreparar bisan pa paano sang something special para sa aton. Sa mga Pilipina diri they're expecting, I've read this group chat sa mga Pinoy diri. They're expecting something big or something special from their partners, and then wala sila sang may mabaton bisan bulak. So
ang iba nga mga Pinay diri na confused or ang iba nagasunggod sa ilang mga partners because wala sila sang may mabaton, but then ang iba nasanay naman nga ti amo inaya ang ilay nga style diri ang ilang estilo every Valentine's Day. But then sa intercultural marriages or relationships, you just need to communicate with each other. You have to talk to each other about your expectations and differences para mabalance sa iyong partner nga lain gali ang ilang nga selebrasyon, lain gali ang ilang nga kultura. And luckily, naintindihan siya sang bana ko. So, swerte ka. Every Valentine's Day. Swerte ka. Thank you. Thank you. Although subong nga Valentine's Day LDR kami. So, wala sang dako nga celebration or special preparation sa subong nga adlaw. Well, I have my son with me, so amo nang akong Valentino sa subong. Okay. Sige lang, why man na problema bisan LDR. Importante may komunikasyon. Yes, true. Ang mahambal ko lang, ang Valentine celebration dira sa aton mas dako ikumparar diri sa aton, diri sa Germany. And okay, sige. Ma'am Amy, lastly, Abi, paano magambal sang Happy Valentine's or Happy Valentine dira sa sa Germany? They also say Happy Valentine's. Because it's also Happy Valentine's because hindi ila tradisyon so ginkuha nila ini sa mga Amerikano. So yeah, so nakita ko sa ilang mga decorations, it's also Happy Valentine's. Okay. Why sila yung nag-translate sila sa ilang language? So far, wala ako sang nabatian nga they're greeting with each other in their language. They just say Happy Valentine's also. Kay ang iban nga mga lengguwahe diri, I'm not sure kung amo ina gid man, no? Because sa akong nga eksperyensya diri, wala ako sang nabatian nga naghahambal sang Happy Valentine's sa ilang nga lengguwahe. Kung sa bagay, hindi sa Pilipinas, amo man na, English man ang ginagamit. Wala man gin-translate sa Filipino. Yes, ang iban nga mga lengguwahe diri, ang iban nga mga words diri nga nakuha nila sa English. They also say it in English. Okay. So especially sa younger generation now, they also say Happy Valentine's. Ang kuan lang Abi, magsilin lang sang I love you nga may ara iya sang German. Yeah. Magsiling ka sang I love you Ich liebe dich. So amo ina ang akon nga nabatian, amo na ang natandaan ko. Daw mo na siguro ang dali mo yang na memorize na master nya lingwahe sa Germany. Those are the first words. Those are the first words. Hello, and then ich liebe dich. Yeah, and that's it. Kabudlay sang ilang nga lengguwahe. Pero hindi magdugay siguro matunaan mo ginadrag ilang lingwahe. Ma'am Amy, ma'am, salamat gid sa imong nga oras. You're welcome, Bombo Dan. You're welcome. Basi may mga event na lason nga pwede ka naman namon ma-interview dira. Ti mayo gid, ma'am. Sure, anytime, Bombo Dan, anytime. Sige, salamat gid kag mayong aga liwat sa imo, ma'am. Maayong aga, Pilipinas. Maayong hapon, Pilipinas. Madamo nga salamat. Okay, sige. Si Ma'am Amy Andaya Hilger, no? Dito ni siya sa Germany. Ang aton nga international correspondent dito sa Germany, nag-share sa iyang experience sa bahin sa pag-celebrate sa Valentine's Day. Para sa aton nga Valentine around the world. Valentine around the world. Keep tuning in to find out how Valentine is celebrated in other countries. Valentine around the world on Bombo Radio. Okay, may 19 minutos banwa ang nakaligad sa tag na nga launa. Padayon ka mga nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa Bombo. Kag maayo lang nga pagpamati man sa aton nga mga kauturan dira sa mga Filipino workers dira sa Dubai.
No, nag-monitor man sila subong dili sa palatuntunan gitara sa bombo. Kag subong man balikan naton ang pila naton ka mga taramyawon, maayo nga pagpamati na sa kay Nilida Armentia no sa Dubai. Kag subong man happy Valentine's bumbudan from Zoraida Nieves Faliorina. Kag subong man maayong hapon bumbudan ginatamyaw ko gali ang akon duha ka pinalangga nga lolo, si Lolo Filomeno kag si Lolo Mario Alarios nga nagaedad 80 kag 91 anyos nga sa subong pakabakod pa. Ari sa subong nagapamati bumbudan happy Valentine's Day po mga lulo ko. No, I love you always from Idal Iam Domingo Alarios. Okay. Sige. Si Agin ginbaliskan niya lang, Lady May Domingo Alarios. Bumpudan to all staff, Happy Valentine's from Nilida Army. Okay, nabasahan ko na gina. Now, kag din pagid. Ari pagid. Good afternoon. It's remind me Choy Winsing. It remind me of Choy Winsing nga nagagitara sina from Mary Rodrin Palaras. Okay, ari pagid salamat sa pagtamyaw bumbudan nalipay gid ang akon ginikanan sang nabatan nilang ilang ngalan. Salamat gid from Larry Jan. Kabalo ba kamo nga dito sa Japan wala sang aga kagabi. At kay tanan sila hapon. Okay. Ayos kay tanan sila hapon. Wala sang aga kagabi. Din pagid, ari pagid may nga pagpamati man sa kay Mary Joy Antiga Sarsino. May utubumbudan ginatamyaw kong tanan nga advance sa Valentine's Day para buwas kag ang pamilya at Chero. Sa akon mama nga si Dana utod ko nga si LD kag sa akon bata liog patukar sang gulong ng palad, maraming salamat. Solid bumbo from Michelle Porques. Kag may utubumbudan ginatamyaw ko gali si Lola Elsa Arsinas kag akon alaga nga si Luana Torres kag akon tatay Dolfo Diaz kag nanay Lolita Diaz sa Barangay Ilihan, Purok Malunggay B and advance happy Valentine's sa akon pinalangga nga Iloy kag amay Ruina Kami Di Pedro kag Andrio Di Pedro. I love you. Request ko lang galing song bulong ng palad. Okay, ang pagpanam niyo kay Angel Ira Di Pedro. Okay. Din pagid Maria Fe Villa Senior may nga pagpamati man good after mo Radyo Bacol gisi mo man bumbudan nagapamati kag nagalantaw diri sa Apalit, Pampanga. Okay, this time no dugangan naton ang aton nga pagdulong sa inyo sa mga matahom nga mga lalantunon. Ang may kwanto gida may request nga matud mo pero daw ay way ko di sa matud mo ari na lang matud nila.
Okay, matod nila. 28 minutos ang nakaligad sa tag na ilauna. Dili sa ito na pangalagad sa palatuntunan gitara sa bumbo. Magabalik kita banwa pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy Pabalik mga kabenan sa aton nga pagpangalagad diri sa palatuntunan gitara sa Bombo. Good pimbo mo dan diog ko patukar sang Faithful Love. Ari lang kami di sa Central Hawaiian kapamati isang gitara sa Bombo. From Anisita Gamboa. Napatukar ko na ginang Faithful Love. Kag amo man ni ang request ni Marie Zail Go Yorpo. Daw kay para ko sa iya nga papa. Pero na-play ko na kagina, no, ang Faithful Love. Sa next Sunday naman, no? This time, mga kabanan, ang ambanon nga may tigulo nga walay angay.
Okay, walay angay, nagdulong siya sa oras, 38 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan, gitara sa bombo. Wagi kita da kapaligiran, Steph, nga kwan, nga gitara. Okay, do kag ginawa ning request nga kapaligiran. Wagi siguro, no? Sige, kung daw lang, Amiara, kapaligiran. Sige, Abi, kapaligiran. Okay. Ang kapaligiran, 40 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan, gitara sa bombo. Yari pa mga dinumaan nga mga ambahanon. Kaangay sang ambahanon nga may tigulo, tuburan.
Tuburan, 44 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa. Kag isa ini sa mga ambahanon nga mga mga nalipasan na sang panahon. No? Ay ini mga ambahanon nga ini. Pero padayon naton ginapamatian kay katahom sa gyapon sa iya nga melodiya. No? Sang sining ambahanon nga Tuburan. Isa ini ka Ilonggo song. Okay, ari pagid ang pila naton ka mga talamyawon, no? Liliw naton abi nga aton nga Facebook live, kag tanaw naton kung sino pagid ang ari diri nga panamyaw kag nag-request ang pila ka mga lalantunon. 15 minutos na nabilin kag magadangan kita sa tag ng alas 2 kada siglang sang oras banwa dugay-dugay matapos ang ining palatungtunan. May hapon bumbudan request ko Delilah. Gipamati kami diri sa Barangay 39. Tamyaw ko lang dayon si Kukoy Hiara kag Chrislyn halin sa kay Henry Abad. Dali ko da bi bumbulito basi biara kada Delilah. Kay tanaw tabi kun okay nga ma-play naton karon ang Delilah. This time mga kabalan, ari ang dugang panaton nga pagdulong sa inyo sa mga matahom nga lalantunon. Ang ambahanon nga may tigulo Dandansoy. Ari tandaan pag hindi nga kanta mo. Dandansoy, bayaan ta ikaw. Kay mapauli siya sa payaw. Pero lapit lang man to ang iyaging kwan, lapit man lang to ang iyaging bayaan nga mapuli siya sa payaw. Kasi niya, galing kung ikaw hidlawon, ang payaw imo lang lantawon. Kung ganun, kwan lang, pwede lang malantaw ang payaw. Pwede lang ganilakton kay kung mag-apas siya, hindi lang siya magbalon sa tubig, kaysa dalan lang siya mabubon-bubon mo. This time mga kibanan, ari pagid sa kantuan nato nabi aton nga YouTube channel. Tanong nato nabi kung sino ang ari diri nagpaamulya kay nagapatupling. May nga pagpamati na sa kay Teddy Tokeri. Kag subong man, may nga pagpamati sa kay Sierra Arnold. Nagapamati mga kami diri sa Tabaw, Valladolid. May nga po nanda sa mga Gador and Mananap family. Gador family sa kag Subuman Gador family sa Sikaba, Cadiz City kag sa Kabangkalan. Kag ang pagpanamyaw kay Sally Mananap. Okay, sige. Kag this time mga kabiyanan, wait na sa Delilah, okay na? O sige, balikan na to si Delilah.
Okay, tiara ng Delilah, at least na patukar natin ang Delilah. Now, sa request ni Marie Zaili Guo Yorpo, nga Faithful Love, na patukar ko na nag-iina. No, kuwan pa lang daw mga pagsugod ko gid, ikaduha ni Blano, ikaduha nga patukar, amo na daw yung nanggit patukar ko ang Faithful Love. Kag kala mo man abi sa nag-request ang Faithful Love, that's why nga gin patukar ko na ni kag-iina, no? So daso na lang kuwan na. Daso na lang next Sunday. Na kay ipatukar naton liwat ang ining Faithful Love. No? Sige. Din pagid hingagawon naton ang pila pa ka mga request kag mga greetings, no, kay dugay-dugay magataapos ng aton nga panatuntunan. May nga pun mumudan tamyaw ko lang tanan nga taga Barangay Oringaw, request ko matud nila. Bubot la chika. Ang matud nila napatukar ko naman kagina baw. Timado, hindi ta magpatukar dubli, no. Nakuha na napatukar ko na tugina ang matod nila. Yari na lang ang isa pa ka ambanon may tigulo, La Paloma. Okay. Ayos ang La Paloma. 4 minutos na gilabang mga kabila na nabilin.
kag magadangat kita sa tagdang alas 2 diri sa tunong pagkalagad sa palatuntunan bombo o kon gitara sa bombo. Ari pagid no ang hingagaw nga mga talamyaw naton sa aton nga Facebook Live. Tanaw naton abi. No? Okay. Si niya maayong hapon mumudan kanabi isgid patuyo sang harana. Tuto Manny Maranyon. Princess May and Marife and the family nagapawatigid sa programo. God bless God bless Sunday from Tuto Manny Maranyon. Okay, may nga pagpamati dira sa kay Tuto Manny Maranyon. This time ang aton pang hingapos nga dulot sa inyo nga lalantunon sa siniya nga udto samtang nagapiraw-piraw ng inyong mata kay daw mapiyong nagid ala na yo ang Rosas Pandan. Rosas Pandan, nagdulong sa inyo sa oras, impunto las 2 hapon. Ginakulabos kita banwasang oras dili sa ito na pangalagad sa palatuntunan gitara sa Bombo. Obdanan makita karon sa Bombo Report Sunday Edition, kag karon sa gabi sa Bombo Harana, no? Obdanan makita karon. Upod sa gapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips agad malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balati